Pare, mga pasabaw meals nga, tag 49 pesos patok sa mga budget conscious pero mahilig sa manamit nga pagkaon. Yari nga itong gintutukan. Nag-aawa sa kanamit nga batsoy nga puno sang rekado. Beefy goodness pares nga perfect sa maulanon nga tiyempo. Dinuguan with puto on the side. Kag mami nga mainit-init na, oh so yummy pa. Ang kada bowl sang ini nga pang 5-star nga pasabaw, believe it or not, tag 49 pesos lang. Yes, kapuso, ang inikalanan sa sikat nga Banga Pacho sa Bacolod City, ginapabugal ang ila thick sauce recipe. Ang kinalagas namon is damo makatilaw, affordable price, at the same time hindi namon pagpabayaan ang sabor nga namit nga balik-balikod gid sa mga tao. Madugay ng handom sang pamilya ni Michelle nga ipasalida ang ila heirloom recipes. Gani, bisan may pandemya, ginpatukod nilang ila passion project nga manamit na, barato pa. Nga 49 lang, pero sa tuod nga marketing kag sa costing, since hindi man kami magnegosyo without earning, actually gamay lang gid nga patong ang sa amon, kay ang target namon is to serve good food sa mga fellow Bacolodnon namon despite of this pandemic. Taste test kita, kapuso. Ang ining rider, gikan pa sa Bidalbagan. Matapos ang malawig nga biyahe, hapit anay kag magpasabaw. Malalabot, barato, at least quality naming food. Si Magnolia naman, dinuguan ang nauyunan. Dater, may kabiga kaon. Oo, sir, 7 days straight. Gaya ang pag-open nila dire. Gani kapuso, tilawan na ang pasabaw meals. Mga pagkaon niya hindi lang manamit, kundi suwakman sa budget. Obod, Kirina Gasilio, Adrian Priatos, 1 Western Visayas.